Bacolod. Ang vitamin D, mayroon sang madamo nga papel sa aton lawas. Essential ini sa pag-angkon sang good health. Ang mayor nga papel sang vitamin D among pagsugo sa mga cell sa aton gut o kuntyan agud mag-absorb sang calcium kag phosphorus. Ang duha ka mga minerals nga importante sa pagpabilin nga makusog kag healthy ang aton nga tulan sa kalawasan. Buot silingon, ang vitamin D nagabuli gini sa pag-absorb kag pagpabilin sang calcium kag phosphorus sa aton lawas. Our heart, muscles, and nerves also need calcium to function properly. Sabahin naman sang phosphorus, ang main function sini among pagporma kag pagpatubo sang bones and teeth. Kung kulang naman kita sa vitamin D, mangintunaan ini sang pagdevelop sang pila ka seryoso nga mga balatian, kaangay sang osteoporosis, cancer, depresyon, muscle weakness, kag manginhalinan sang kamatayon kung lala na ang balatian. Sa karon nga henerasyon, hindi malipod nga kabahin na sang aton nga kabuhi ang cellphones. Apang nakahibalo bala kamo mga kabombo nga makatugas sang kahalitan sa lawas ang mobile radiation. Una nga nakita ang malain nga epekto sang radiation sa lawas ng tao sa 1896. Pila sa mga common side effects sa sang exposure sa radiation ang ginalakipan sang pagtaas sang stress kag fatigue. Ang mga adults ang nagaka-eksperyensya sang mas mataas nga stress bangod sa epekto sang mobile radiation kag ini ang mahimo magresulta sa pagsaka sang kolesterol, blood sugar, kag risgo sa cardiovascular. Ini ang makatugaman sang hindi maayo nga kalidad sang tulog. Masami nga makita ang anxiety disorder sa mga tawo nga kulang sa tulog kag sa kadugayon mahimo mag-trigger sang mania kag bipolar depression. Makapila ka beses kung magpangapi sa isang adlaw, maghinay-hinay lang sa pag-inom sang kape bagod may ara ini sang hindi maayo nga epekto sa lawas. Apang paano bala may buruan kung masobrahan na kita sa kape? Nahibaluan nga ang 400 mg sang caffeine o kung kapin-apat katasa sang brewed coffee sa isa ka adlaw ang makabig pa nga safe para sa pila ka mga healthy adults. Apang, dapat naman ini nga hagan-haganon kung makabatyag na sa mga sintomas nga nagapahibalo nga nasubrahan ka na sa kape. Ini ang ginalakipan sang pagsakit sang ulo, hindi makatulog, anxiety, kag masami nga ginanerbiyos, kalakip na ang paglingin sang ulo, pagka-iritable, masami nga pagpangihi, pagpalangurog sang unod, kag pagdasig sang kuba-kuba sang dughan. Gani mga kabombo, hagan-hagan lang sa kape. Oras sa Bombo Radyo Bacolod Philippine Standard Time, 10 minutos na nakaligat sa takna alas 6 sa aga. Mayang aga syudad sa Bacolod, probinsya sa Negros Occidental sa bugos nga Pilipinas ag bugos nga kalibutan. Welcome na sa pagpangalagad sang Bombo Balita. Subong adlaw sa Domingo, petsa 18 sa bulan na sa Disyembre siniting 2022. There's Christmas in the air, you can feel it everywhere. Samtang sa naman niya, Bombo Radio Philippines Christmas Countdown. 7 ka adlaw na lang bilino kon 7 days to go before Christmas. Kagkaroon kanto nakita sa ating mga headlines sa ating balita lokal. 3rd Kagawad Stella de la Peña, madamo na sang plano para sa Barangay 16 matapos nagpungko bilang temporaryo nga punong barangay. Biktima sa insidente sa pagpamuno sa Pontevedra padayon pa nga ginabulong. Sa balita nasyonal, masobra 45,000 nga mga outbound passenger kay 35,000 nga inbound passenger na monitor sa Philippine Coast Guard sa tanan nga ports nationwide samtang naghilapit ang Paskwa. President Ferdinand Marcos Jr. nagpromesa nga i-extend ang kadiwa ng Pasko. Sa balita international, hari kag reyna sang Thailand nagpositibo sa COVID-19. Sa balita sa inampang, Lionel Messi kag Kylian Mbappe magatubangay karon sa gabi sa finals sang 2022 FIFA World Cup. Sa balita sa entertainment, Gary Valenciano nalakip sa mga maga-perform sa reunion concert sang Eraserheads sa Disyembre 22.
Oras sa Bombo Radyo Bacolod Philippine Standard Time, 12 minutos na nakaligan sa taknang alas 6 sa aga. Kagamuyan tumakbo mo aton nga mga headlines sa karon sa ilang sa detalye na sa aton nga pangunang mabalita upod sa inyo mga tagbalita. Bombo Jairi de los Reyes. Kag Bombo Zaldi Foro the second kagkaron. Sa ilang sa detalye na sa aton nga pangunang balita lokal. Matapos nga nanumpa bilang temporaryo nga magapungko nga punong barangay sa 3rd Kagawad Stella de la Peña sa nga barangay 16 sa siyudad sa Bacolod. Madamo inisang plano para sa barangay. Sa interview sa Bombo Radyo Bacolod kay de la Peña, ang mga plano sini ang ginalakipan sang pagpalapad sang dalan sa barangay, pagpakayo sang drainage system. Bangod dutay lamang nga ulan nagabaha na. Luyag man sini nga pakayo ang street lights bangod tuman kadulom sa barangay matapos nga nagpatigayon sang cleaning operation clearing operation ang Seneco matapos nga natukiban sa mga ini nga madamo sa mga pumuluyo nga nagatap sang kuryente, livelihood program, assistance para sa mga senior citizen, mga pamatanon kasubong man ang drugs watch list kung sa diin makigangot ini sa PNP kag PDEA agod nga mabuligan man ang mga ini sang barangay apang sa karon. Hatagan ni De La Peña sang prioridad ang pagbutang sang solar panel sa mga street lights kag mga mahimuan sang solusyon ang sweldo ka mga tao sa barangay. Sunod diri mismo ang council ang wala sang sweldo sa tuig 2022 kag mayara pa sang balanse sa wala mahatagan nga sweldo sa tuig. Sunod kay De La Peña, wala pa ini sa karon sang mapromesa sa pumuluyo apang himuon sini ang masarangan agod nga makaserbe sa mga pumuluyo. Plano ko gid sa barangay ko ako lang gid magapasugtan sa kadamo gid una gid asubong nga akong gina ang amon nga tanod for facilities ang aton nga widening na sang aton nga dalan. Isa na sa mga prioritize ko ang drainage kay sa pila ka tuig nga wala na aksyonan ina kag wala gid natagaan sa komitiba kag isa na sa subong sa problema kada magjutay lang nga baha jutay lang nga ulan nga baha kami dayon kadugay gid madula ang amon nga tapos third is ang amon na nga street lights. Ang kabayan sa papahayag ni 3rd Kagawad Stella de la Peña sa Barangay 16, Bacolod City. Samtang padayon nga ginabulong sa ospital ang biktima bangod na samaran matapos naging buno sa Barangay DSB Banua sang Pontevedra, Negros Occidental. Ginkilala ang biktima kay Arnold Puyong, 30 anyos, kag residente sang Tambaros, Jutay, Barangay Antipolo, Pontevedra, Negros Occidental. Samtang ang sospisado ang ginkilala kay Alvin Mark Castillo kung sa at large sa karon matapos nga magpalagyo kasunod sang pagpamuno. Sa interview sa Bombo Radyo Bacolod kay Police Lieutenant Ruel Pinheiro, Deputy Chief sang Pontevedra Municipal Police Station, nagpulaw ang duha sa namatyan kung sa samtang nakainom, nagpanahor ang sospek kag nagtubong naman ang biktima. Suno kay Pinheiro bangod nakainom na nagluntad ang paglalisanay sa tunga sang sospek kag biktima kung sa nagtindog ang sospek kag ginbuno ini. Nakaagom ini sang samad sa tiyan kag gilayon man nga gindala sa Don Salvador District Hospital sa syudad sang La Carlota agod madapatan sang nagakaigo nga pagbulong. Nagpalagyo naman ang sospek sa wala mahibaloan nga direksyon matapos ang insidente. Ari sa may ma'am sa may namatyan. Nagahampang ni sila sang ma'am ang suspek nagahampang ni sa Rusoy. Ang biktima ma'am nagataya lang bila nagatubong. Do prior na tabo ang paggunanay ma'am ning may aran sila pagtasay kuno tong tingog. May lalisay guro sila parte basi sa saya. Then sang ulihi nagtindog ni kuno gulpi ang suspect ma'am dala buno ni sa biktima. Nabatian si Police Lieutenant Ruel Pinheiro, Deputy Chief sa Pontevedra Municipal Police Station. Samtang ginpasiguro sang Commander sang 303rd Infantry Brigade sang Philippine Army nga wala sang untat ang security operation sa mga soldado agod nga masiguro ang kaninong kagkatawhayan bisan subong nga holiday season. Sa interview sang Bombo Radyo Bacolod kay Brigadier General Inocencio Pasaporte, wala sang suspension of military operations. Sunod diri padayunan sang ilang line batalyon ang ilang trabaho bisan Yuletide season. Nagpanindugan si Pasaporte nga wala sang kabilinghan ang pagselebrar sa New People's Army o NPA sang founding anniversary subong nga Disyembre bangod 54 na katuig nga ginahimo nila ang terorismo. Sunod diri wala sang dapat ipabugal ang mga rebelde bangod 54 katuig na nga ginahimo nila nga bloodshed, terrorism kag pagpatalang. Sunod sa army official, dapat mahuya ang mga rebelde nga mag-celebrar sang anibersaryo. Nagpasalig ini nga sa tion nga mag-report ang mga pumuluyo nga may selebrasyon ang NPA sa ilang lugar. Gilayon nga mag-responder ang mga soldado bangod padayon ang security operations. Nagpanawagan si Pasaporte sa mga nabilin nga miyembro sang NPA nga magbalik na sa sabak sang gobyerno
kag magselebrar sang Pasko. Kaupo ng ilang nga pamilya bangod may programang gobyerno nga Enhanced Comprehensive Livelihood Integrated Program o kon ICLIP nga nagabulig sa mga rebel returnees. So, wala naman kabuluhan ng pag-celebrate ka NPA ka anniversary tungod na 54 years of terrorism. Ano na ang kwan? Ang ila. Ano ba'y pahambog nila for the past 54 years? Kung tatanaw natin, past 54 years, full of bloodshed, full of terrorism, full of deception. So, mahuya sila na kung i-celebrate nila dahil amo na, no? Ang kabayan sa pagpayag ni Trio 3rd IB Commander Brigadier General Inocencio Pasaporte. Kag sa katapusan nga balita lokal, sa aton nga good news, mayara na sang inugdugang sa inugbakal sang proof of purchase ang tagdaog nga si Nicanor Asilerio sang Corner Rivera Paglaom Street, Barangay Granada, syudad sang Bacolod matapos nga nagbaton sang iyang nga premyo kahapon sang aga. Sunod diri samtang nagapangalay, iya nabatian nga ang ginlawag ang iyang ngalan nga nagdaog sa 1-2 Panalo Part 21 promo sang Bombo Radio kag Star FM. Sunod diri, iya nabatsyagan nga magadaog ini sa among adlaw. Iya maging pasalamatan ang Ginoo, ang Bombo Radio kag mga sponsor sa iya nga pagdaog. Gani giningganyo niya ang mga tagpalamati nga mag-entraman kag magdaog kaangay niya. Actually, gapanghalay ako sa balay sang naginlawag ni Bombo Early na ngalan ko. So, pagsilinga puro sa una ko nga hatag 100. Ika-2, 200, ika-3, 300, ika-4, 400, hanggang ika-5 nga hatag. 500 pesos. Sa nagapamati, subong, palihog, intraman ka mo, kay basi ka mo naman ang tsansa na makasugilanon, dire ka makakwa sang premyo. Si Nicanor Asilerio ang winner sa Daily Draw sang 1-2 Panalo Part 21 promo sang Bombo Radio kag Star FM. Oras sa Bombo Radio Bacolod, Philippine Standard Time, 19 minutos na nakaligat sa tak ng alas 6 sa aga. Amoyan ito mga kabumbukan ng balita lokal, karon sa ilo naman kita sa ato nagapanguna nga balita national. Kabugusan nga 45,721 ka mga outbound passengers ang na-monitor sa Philippine Coast Guard akon PCG kag 35,554 inbound passenger sa tanan nga ports nationwide samtang nagahilapit ang Pasko. Sa isa ka advisory ginpay sang Coast Guard nga kapin 2,108 ka mga frontline personnel sa 15 ka mga PCG districts ang na-deploy. Sunod pa sa PCG ilagin inspect ang kabugusan nga 425 ka mga vessels kag 680 ka mga motorbangkas. Samtang tanan nga Coast Guard districts, stations kag substations ang yara sa heightened alert agud nga ma-manage ang influx sa mga pasahero sa port humalin Disyembre 15 tubtob 2022 tubtob Enero 7, 2023. Ang mga pasahero ang ginabisuhan niya mag-coordinate sa PCG pagi sa official Facebook page ni o kon sa Coast Guard Public Affairs nga 0927-560-7729 para sa inquiries, concerns kag clarifications tuwi sa sea travel protocols kag regulations sa Yuletide season. Samtang nagpromesa si President Ferdinand Marcos Jr. nga i-extend sini ang kadiwa ng Pasko apisar nga matapos na ang Christmas season kag ginlaragway kung paano nabuligan sang proyekto ang mga Filipino nga maka-access ang mas barato nga produkto. Ginhambala ni Marcos ang mga manugbaligya nga ang nasambit nga proyekto ang madamo sang advantages, lakip na ang paghatag sang spaces para sa micro, small kag medium enterprises. Ini ang nag-assist man sa mga Filipino suno sa iya sa tunga sa nagasaka nga presyo sang commodities. Ginote sang presidente nga nagikan sa initial nga 20 ka mga kadiwa ng Pasko stall sa Metro Manila, sila ang mayara na sa karon sang 40 kag insight ang impormasyon nagikan sa ila mga organizers. Pila ka mga farmers nga nagabaligya sang ila produce nagikan sa kadiwa ng Pasko sa Department of Agriculture ang nagpangayo sa nga extension sang programa pagkatapos sang Disyembre 31. Kag sa ato na katapusan nga balita nasyonal. Ginpahayag ni Socio-Economic Planning Secretary Arsenio Balisacan nga posible nga maglabot ang sang Pilipinas ang target sini nga mga in upper middle income economy sa 2025.
Siya nga unang State of the Nation address sang Hulyo. Ginpayag ni Presidente Ferdinand Bongbong Marcos Jr. nga ginapangita sang iya nga administrasyon nga dalon ang Pilipinas sa upper middle income status by 2024 nga may kapin $4,256 o kon 230,000 pesos income per capita. Ang nagligad nga administrasyon ang nagahandom nga dalo ng pungsod sa upper middle income sa 2020 apang ang ekonomiya ang nagpadulong sa pag-isol bangod sa pandemic. Ang data nagikan sa Philippine Statistics Authority o PSA ang nagapakita nga ang gross national income o GNI per capita sang pungsod ang nyara sa 182,438 pesos sa tinilikdan nga tuig, mas mataad sang sa peak sang pandemic year 2020 nga 177,546 pesos. Apang mas manubo man sang sa pre-pandemic gross national income o GNI per capita nga 200,135 pesos sang 2019. Oras sa Bombo Radio Bacolod Philippine Standard Time, 23 minutos na nakaligid sa taknang alas 6. Sa aga, kagkaroon, sa ilo naman kita sa detalye na sa ato nagapangunang balita international. Nagbiya sa ilang pwesto ang duha ka mga ministers ang Peru bangod sa nagapadayon nga madugoon nga protesta sa mga pumuluyo. Nagsugod ang protesta matapos nga napahalin sa pwesto nga ng presidente nga si Pedro Castillo. Nalakip sa mga nag-resign amo si Education Minister Patricia Correa bangod sa hindi na masarangan sang iyang konsensya ang nagalala nga ginamo kapin 20 ka mga persona na ang nagkalamatay matapos ang inaway sa mga protesters kag sang mga kapulisan. Madamo man sa mga turista ang wala nakagwa sa pungsod matapos nga ginpunggan sa mga protesters ang main airport sang pungsod. Una na ang gindeklarar nga isa ka bulan nga national state of emergency sa Peru bangod sa nagapadayon nga mga protesta. Samtang nagpositibo sa COVID-19 ang hari kag reyna sang Thailand kag sa karon mild na lamang ang ginasuperar nga sintomas suno sa Royal Palace. Nag-prescribe sang treatment ang mga doktor kay King Maha, 70 anyos, kag Queen Suthida, 44 anyos, kag nag-request sa ilang alikawan anay ang pagtrabaho suno sa statement sang Royal Household Bureau. Apang suno sa palasyo, tuman ka mild lamang ang ilang mga sintomas. Sang Webes kag Biyernes nagbisita ang couple sa isa ka ospital sa Bangkok, agod nga bisitahon si Princess Mahidol matapos ininalipungan tugas sang heart problem. Naibaluan nga nagsaka ang numero sang infection sang dominant Omicron subvariants o subvariants sa Bangkok kag mga tourist destinations sa Thailand matapos ginrelax ang pungsod ang ila mga restrictions. Kag sa ato na katapusan nga balita international. Nagabutang man sang Christmas decoration sa balay, parks kag sa malls ang mga Taiwanese. Agod nga mabatyagan ang presensya sang Pasko. Sa interview sa Bombo Radio Bacolod kay Bombo International Correspondent John Ray Buendia, direkta sa Taiwan, simple lamang ang mga tao sa Taiwan magselebrar sang Christmas. Lain sa Pilipinas nga grabe gid ang pagselebrar, bangod ang majority sang religion ang Buddhism kag jutay lamang ang Christians. Ginpayag man ni Buendia nga pisar jutay ang Christians, nagapangutang man sang Christmas decoration sa plaza. Sa balay apang limitado lamang sa mga malls kag bisan sa tunnel sa mga universities. Suno kay Buendia, kalabanan sa mga tao sa Taiwan ang nagaselebrar kaupod ang ilang mga kaabyanan. Apang kung natuo naman sa manggaranon ang mga tao nga nagaselebrar sang Pasko sa kilala nga mga restaurants. Nagapatigayon man sila sang exchange gift sa ilang mga abyan kag mas ginahatagan sang prioridad ang mga abyan kumparar sa pamilya. Mayara man sang misa nga ginahiwat kun gabi adlaw-adlaw. Wala man sang nagapangaruling sa Taiwan kay ang paghatag sang kon paghatagay sang gift sa ila nga mga abyan. Suno kay Buendia, isa sa ginaluto nga pagkaon sa Taiwan ang stinky tofu sa tion sang Pasko. Sa balay nila sir may ara man pero limited lang siya pero mostly sa mga sa mga parks may ara sa park may Christmas lights man. Diri sa area ko sir may nakita ko sa sa parang arts center nila may ara to park may ara to mga Christmas light, mga Christmas decors. Tapos sa mall sa malls may mga parehas na bala sa aton mga tag-as nga mga Christmas trees may ara man diri sila. Sa may mga tunnel di kay abi diri sa university ang tunnel ginabutangan nila Christmas light.
Ang kabayan sa pagpayag ni Bombo International Correspondent John Ray Buendia, direkta sa Taiwan. Oras sa Bombo Radyo Bacolod Philippine Standard Time, 26 minutos na nakaligid sa taknang alas 6 sa aga. Kagkaroon kanto naman o kan alas 7 sang aga. Kagkaroon kanto naman kita sa aton nga balita sa hinampang. Nagalaom si Lionel Messi nga makoronahan ang iyang stellar career pagi sa paglid sa Argentina sa kadalagan sa World Cup karon sa gabi. Apang isa sa mga upang dariya mo ang paghando man ni Kylian Mbappe nga makahimo sang maragtas para sa France. Ang France kay ang Argentina ang lunsay nagahandom nga makauha ang trophy sa ikatatlong kagihunan kung sa diin si Les Bleus ang makabalik sa finals apang 4 katuig matapos ang ilang kadalagan sa Moscow. Nanging isa ka monumental achievement ang back-to-back titles para sa team kung sa diin si Deschamps ang coach. Ang teams ang nakahimo lamang sini amo ang Italy sang 1930s kag Brazil sang 1958 kag 1962. Apang ang potential achievements ang ginpungga naman sang handom man ni Messi nga makuha ang ultimate prize hampang ilabi na anga ini ang ginakabig nga final World Cup match sang anay Barcelona star si Messi ang nagpakita sang mayong performance sa iyang ikalimang World Cup kag nagbawi matapos ang pagkaluto sa Saudi Arabia samtang ang bag-o sini nga sidekick nga si Julian Alvarez ang nakascore nga sang 4 ka beses. Sunod coach Lionel Scaloni, exciting ang makalabot sa finals apang mayara pa sila sang isa ka step antes malabot ang kadalagan. Kag sa balita sa entertainment, ginanunsyar ni Gary Valenciano nga kalakip siya sa mag-perform sa reunion concert sa Eraserheads sa Disyembre 22. Ginpakigbahin sa ginakabig nga Mr. Pure Energy ang mga litrato sa rehearsals kaupod ng banda. Inibangod ang bata sini nga si Paolo Valenciano ang direktor sang huling El Bimbo concert sang banda. Ipakita man sa nasambit nga concert ang bago nga drone show kasubong man ang hologram sang nagtaliwan nga master rapper nga si Francis Magalona. Makaupod man sang banda ang 18-piece orchestra. Patigayunon ang concert sa Disyembre 22 sa SMDC Festival Grounds sa syudad sang Parañaque. Oras sa Bombo Radyo Bacolod Philippine Standard Time, 28 minutos na nakaligid sa tak ng alas 7 sa aga. Kagamuyan ito makabugusan natin nga pagpangalaga diri sa Bombo Balita. Adlaw kita sa Domingo, petsa 18 sa bulan na sang Disyembre sining ito 2022. There's Christmas in the air, you can feel it everywhere. Samtang sa atin naman nga Bombo Radyo Philippines Christmas Countdown. 7 kadlaw na lamang ang nabilino kon 7 days to go before Christmas. Kagkaroon antes kita magtako patundan ay panumbalikan ang aton nga mga headlines sa aton nga balita lokal. 3rd Kagawad Stella de la Peña, madamo nasang plano para sa Barangay 16 matapos nagpungko bilang temporaryo nga punong barangay. Biktima sa insidente sang pagpamuno sa Pontevedra, padayon pa nga ginabulong. Sa balita national, masobra 45,000 nga mga outbound passenger, kay 35,000 nga inbound passenger na monitor sa Philippine Coast Guard sa tanan nga ports nationwide samtang nagahilapit ang Pasko. President Ferdinand Marcos Jr. nagpromesa nga i-extend ang kadiwa ng Pasko. Sa balita international, hari kag reyna sang Thailand nagpositibo sa COVID-19. Sa balita sa inampang, Lionel Messi kag Kylian Mbappe mag-atubangay karon sa gabi sa final sang 2022 FIFA World Cup. Sa balita sa entertainment, Gary Valenciano nalakip sa mga maga-perform sa reunion concert sang Eraserheads sa Disyembre 22. Oras sa Bombo Radyo Bacolod Philippine Standard Time, 30 minutos na nakaligid sa tak ng alas 7 sa aga. Kagamuyad to ang kabugusan naton nga pagpangalagan diri sa Bombo Balita. Kagkaroon bantay naman naton na masunod naton nga programa ang Good Morning Philippines upod kay Bombo Dennis Rubica kag kay Bombo Ann Sindul Sorilla. Kag sa katapusan kami nang inyo nang intag balita. Bombo Jairi de los Reyes. Kag Bombo Zaldi Foro II para sa pamansang radyo ng Pilipinas. Consistent. Overall number 1 sa Bacolod. Basta Radio. Bombo! Ang fertilized duck egg ang ginakonsiderar nga dili kasi hindi lang sa Pilipinas kundi amuman sa iban nga Southeast Asian countries kaangay sa Vietnam kag Cambodia kung sa diin ang pangalan sini ang nagikan sa Tagalog phrase nga balot sa puti o kon wrapped in white. Madamo sa aton ang mahuyugon og bakal sini sa mga dalanon apang ano bala ang makuha nga benepisyo gikan sa balot.
Santo sa SF Gate, ang itlog nga balot ang apisar barato. Ini ang maayo nga